Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga Pangunan nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, Negros Occidental may pinakamadamo nga panibago nga kaso sang COVID-19. Lockdown sa City Hall Complex sa La Carlota City, ginkakas na. Sa balita national, DILG Secretary Anyo liwat nagpositibo sa COVID-19. Anom ka Regional Vice President ng PhilHealth, voluntaryo nag-file official leave. Sa balita international, Russian President Putin nakahanda buligan ng presidente ng Belarus batok sa lapnagon nga hublag protesta. Sa balita sa sports, Blazers nakuha ang katapusan ng pwesto sa NBA playoffs. Balita entertainment, Moira de la Torre, igabaligi ang iya pinakaunang electric guitar para sa isa ka charity. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga insakto nga pamaagi sa pag-preserve sa mga groceries. Maayong aga Bacolod, mga agabilog gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Agosto 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, ang aton mga balita sa lakat sang panahon. Isa ka low pressure area ang inabantayan karon sa Pag-asa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sunod sa Pag-asa, ang isa ka LPA ang katapusan nakitaan sa kalayuon nga 135 kilometros na sidlangan nga bahin sa Tuguegarao City, Cagayan, mga takna las 3 sininga kagahon. Posible magbaskog ang LPA kag main isa ka tropical depression sa masunod nga 48 oras. Kung mangin bagyo, pagkatawgon ini nga Helen. Ang isa naman kay LPA nga nakitaan sa nakatundan nga bahin sa Central Luzon ang natunaw na. Ang temperatura naman sa Bacolod ang yara sa 24 degrees to 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:43 sining aga kag magatunod naman las 6:18 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, welcome mga ka-aksyon. Liwat sa atong dring Aksyon Balita Morning Edition. Good morning kay Remia Garcia, dira sa Villa Lourdes, Barangay Pahanukoy. Sakay Rona Pilada Luis, kag Julius Cesar Jarial Caballero. Good morning, Julius. Sige. Ano na? Yes, Action Boy. Kay Sir Edwin Pineda, kay Kristen Minyes Villalobos. Good morning, dira sa inyo. Kay Bongga, maning si laba-laba ba? Sino? Laba-laba. Di ka nadampi man? Ara. Kay Julian Manawis, dira sa may Texas, Action Boy. Happy anniversary again. Howdy. No? Amo ng Texas mo. Howdy. Kay Justin Clark Coronel, why na kasulod si mo? Si Justin Clark laba-laba. Gan, Action Boy, nag-super laba. Kay ambot anong trip ya. Trip to okay. Jerusalem, guro. Sige. Kaya Franco Villanueva Osorio, good morning. Kay Brett Hart Tonato, good morning man. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning again, Action Boy. Mommy Doors, both. May apostrophe S ginaya. Shout out kay Ray John Tan Villalon, kag sa Energy Fans Club. Mic test na ko, no? Yes, I am so ready. Char. Basta make sure mo lang ang familiar kung nasang kanta. Make sure kasi mo hindi maula ang imo kape. Brian Villa, good morning. Yes. Kay Momo Moises, Action Boy. Ara na, masunod mo. Masunod ko sa, reply ko kay Christine Minias Villalobos, Yes, correct. Sige, go. Happy 51st anniversary kuno Action Radio. Salamat. Yes. No, kay karon nga adlaw we are celebrating our 51st anniversary sa Action Radio. Yes, August 17. correct. 51 years na kami nga nagapangalagad sa inyo. Momo Moises, taga Bago ni siya. Taga City Health, no?
Sakay Dennis Richa ako, of course. Amo to si Justin Clark, baka laba-laba. Iyawan ko scroll pa baba. Gani? So mo nag-comment. Ano to kuli ya? Tiyan, malitas na miyan ka. Na, sige, yan yung geda mo. Yun ko ni Dennis. Sakay, of course, si Action Percival Villamor. Good morning. Yes, nagpapamati man sa Action Percival. Franco Villanueva Osorio. Sakay Mark Moises, Panoy, Carlos kag Patrick Duran sa City Health Office. Kay Jocelyn Andrada Tiangson, good morning Action Boy Action Dorel. Watching from Mansilingan, good morning lang kay Roy Andrada kag Jessica Dolendo sa Ibimag. Ari na sa bugtaw ng imo Vice President. Si Rajan Tan Villalon, good morning, Energy! In fairness, hidlaw man ta sa iya press ba? wow ka lain. Ang inaambala niya si Dennis niya press, hidlaw man ta sa iya ba? Gani na. Mayo kay kahidlaw sila sa akon. Correct. Very good. Kagawad ro kinesya sa Panukoy, good morning. Ang band paper to, okay na to Nangayo Galing siya. October 5 pa man. Sa mga eskwelahan bala. Sige, sige. Kay Rosalie Menaves, good morning man. Kay Bernesto Ryan, good morning Action Boy. Ginatambyaw niyo lang kuno si Neil sang Cheaper Foods. Kay Erlinda Narazo, good morning, avid listener from Bago City. Kay Sol Barnacha, mayong agamandra sa may Thailand, Action Boy. Ang Thailand ka land of, ano ni gani man? Land of 1,000 Smiles. Duka mo na. Damo mo na siya, ha? Kaya, Edwin Pineda, ako no Action Or a Boy, million happy miles. birthday sa aton. Basta, smile Basta Basta ka smile smile. ka, Kaya, Roy Rafael Ordanel, good morning man. Ikaw naman Hindi ma-standby tanay. Ma-standby tanay. Sige, karoon naman iba. Karoon naman iba na. Mabalita tanay dugay. Standby sa aton nga mga balita lokal diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Action Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Oras ginadulong sa kaalawan sang Decolgen Forte. Clog nose and headache, take only Decolgen Forte. Ang balitang ito ay hatid sa inyo na Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating mga balita lokal, liwat nga nanguna Negros Occidental sa may pinakamadamo nga panibago nga nagpositibo sa COVID-19. Sa ginpagawa nga datos ang DOH6, ang Negros Occidental may 28 ka kaso, ginsundan sa probinsya kag syudad sa Iloilo nga may tag-4, syudad sa Bacolod nga may napulo, o syudad kag Iloilo nga may tig-14, syudad sa Bacolod nga may napulo, Antique 4 kag Capiz nga may 2 ka kaso. Sa recovery, sa probinsya sa Iloilo may 6, ginsundan sa Guimaras nga may 5, Negros Occidental kag syudad sa Iloilo nga may tag-4, kag tag-1 sa Antique kag Capiz. Ang DOH6 nakapagawa sa 1,414 ka laboratory test nga may 73 ka bago nga nagpositibo. 14 ang repeat test, 1,327 ang negatibo kag wala sang repeat test. Naglabot sa 2,792 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa ginpagawa nga datos sa DOH6, ang Western Visayas may 73 ka panibago nga kaso sa COVID-19 kag may isa nga natag nga taga-iban nga rehiyon. Ang 73 ginalakipan sa isa ka apor, 4 ka LSIs, 3 ka returning OFWs, kag 64 ang local cases. Ginanunsyo man sa DOH6 ang 21 ka bag-o nga recoveries o kung may kabilugan sa karon nga 1,238.
Duwa ang panibago nga napatay kag iniya isa sa Capiz kag siyudad sang Bacolod. Ang kabilugan nga nagkalamatay bangod sa COVID-19 ang nagsaka na sa 38 samtang 1,516 ang nagapabilin nga aktibo nga kaso. Nagapanawagan naman si City Administrator M. Ang sa publiko sang ECQ mindset. Sa piyak nga liwat ni palawig sa ang National Interagency Task Force ang modified GCQ nga quarantine status sa syudad tubtob sa Agosto 31. Sa interview sa Action Radio, ginpahig ni Ang, ginapaabot ang pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad, bagod ginhalugan ang paghulag sa tao kag ang mga restrictions nga ginapatuman. Suno kay Ang, ila sa karong ginabantayan ang mga hospital sa syudad, lagi pa ng mga medical kag healthcare workers, kasunod nga hindi lamang COVID-19 patients ang ila ginatatap, laki man ang mga biktima sa aksidente, krimen o kung nagamasakit. Ginako ni Ang may pila na ka mga nurses ang nag-resign sa trabaho, samtang iban nga health workers ang inapaydalom sa quarantine nga nag-aapekto na sa workforce sang healthcare facility. Sa impormasyon ni Ang, very low ang critical care utilization sa mga ospital diri sa syudad sang Bacolod. Maayo gid ko sa aton mga pumuluyo nga taga Bacolod nga although MGCQ kita sa gihapon, dapat ang aton mindset ECQ ang aton ginapaminsar permi naka ECQ kita. Mas striktohon pagid naton ang pag-observe sa mga health protocols. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Ginlift na ang lockdown order sa City Hall Complex sa siyudad sa La Carlota. Rason nga mahimo na makabalik ang mga empleyado kag publiko nga may transaksyon. Base sa Facebook page post sa siyudad nga may La Carlota, umpisa subong adlaw Lunes magapatuman sa alternative work arrangement para sa mga empleyado. Ini nga tikang bilang pagsunod sa mando sa Civil Service Commission agud malikawan ang posible paglapta sa COVID-19 sa mga opisina sang lokal nga gobyerno. Magapatuman sa skeletal workforce ang kada departamento sa diin, maga-work from home ang ibang empleyado. Ginahingyo man sa kada empleyado nga makig-angot sa ilang department head para sa detalye kag work arrangement. Nagapabilin nga wala sang local transmission sang COVID-19 ang banwa sang Hinubaan. Inagin pahag ni Mayor Ernesto Estrao sa interview sa Action Radio Bacolod. Suno kay Estrao, maidid ang inimplementar nga health kag safety protocol sa banwa para masiguro nga wala sang local transmission kag malikawan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Isa sa mga ginapatuman nga protocol amo ang pag-obligar sa sinuman nga nagasulod nga magpresentar sang travel pass gikan sa ginalinan nga lugar, tinutuyo sa pagbisita kag medical certificate, nagapamatuod nga hindi person under monitoring. Duwa pa ni Straw, may checkpoint sa gihapon sa mga borders ng banwa nga mong nag-ausisa sa mga travelers. Gin-report man sa alkalde nga 90% sa mga beaches kag mountain resorts ang nagbalik na sa operasyon. Naka-half mask sa subong nga adlaw Lunes ang ayahay sang Pilipinas sa mabanwa kag syudad sa Negros Occidental tubtob Agosto 31, 2020. Iniagod pasidunggan ang mga healthcare workers kag frontliners nga nagkalamatay samtang nagapakik-away sa global pandemic. Kabahin man ini sa pag-obserba sa National Heroes Day o kon araw ng mga bayani sa Agosto 31. Una, ginsuwestyon ni Provincial Economic Advisor Albi Benitez sa mga alkalde sa probinsya nga pangunahan ang pagkilala sa kontribusyon sa mga health workers nga naging frontliner sa kampanya batok sa COVID-19. Ang half-mast sa hayahay sa mga local government units sa Negros Occidental ang ginbasiman sa Resolution No. 20 of 2020 nga ginpasar sa Negros Association of Chief Executives sa virtual meeting sa Agosto 12. Ginako naman ni Provincial Chairman sa Alliance of Concerned Teachers Negros si Dr. Gualberto Dahaw nga hindi handa ang Department of Education sa pagbukas ng klase nga unang gintalana sa Agosto 24. Suno kay Dahaw, antes pag-indesisyonan ang pagpaisol sang klase, gintumod nga rason sang grupo ang kinahanglan nga ipaisol ang klase bangod sa nagadamo ang kaso sang COVID-19 sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag hindi nila luyag nga may kaupod sila nga manunudlo nga mapektuhan sang virus bangod wala sang napain nga pondo ang DepEd kung may manunudlo nga magpositibo. Suno kay Dahaw, hindi mahimo nga hindi maka-interact ang mga manunudlo sa nagalain nga tao bagod magapanagtag sila sang modules para sa mga estudyante. Ikaduha nga rason nga nakita sang Act Negros amo ang preparasyon ang na-print nila nga modules ang para lamang sa una nga semana sang klase. Dugang pa may mga nagabot man nga modules gikan sa ila central office apang madamo pa sang sala kag hindi man mabasol bagon nagalagas sa pagbukas sang klase.
Ginpahag ni Dahaw, mabudlay man ang isa kasay isang modality sa sining school year nga among online classes, bagon hindi stable ang internet connection sa Pilipinas, kag mabudlay ang pagbakal sa mga gadgets sang mga estudyante. Ginklaro ni Dr. Gualberto Dahaw, Provincial Chairman, sing Ak Negros nga wala sila ginsugo o kon wala sagbando nga ginpapanawag ng Department of Education nga magpangayo sila sa mga band papers nga gamiton para sa pag-imprinta sa modules nga ipanagtag sa mga estudyante. Suro kay Dahaw ang kahangawa sa mga manunudlo nga kulangon ang ginimprinta nga modules ang tisaguna nga gintala nga pagbukas ng klase. Sa Agosto 24 ang rason nga naghimo sila sa inisyatibo nga magdangop sa ilang mga kilala nga mga bay sang donasyon. Dugang pa ni Dahaw tubtub sa karon ginahulat pa nila ang pondo nga igapanagtag sa national nga una ginanunsyo 9 bilyones pesos ang ginpain para sa pag-imprinta sang modules. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:22. DILG Secretary Anyo liwat nagpositibo sa COVID-19. Samtang anom ka Regional Vice President sang PhilHealth, voluntaryo nga nag-file sang official leave. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3. All right, go na kaya ta Action Doors sa pang-greet. Muna. Sige. Di natatadampi kay amigo ta Edwin Pineda, no? Yes. Happy birthday ko no Action Radio. Yes, Salamat, no? So thank talagang you. nga tamyaw diri sa aton. Thank you very much for sa inyo nga pagtamyaw sa Action Yes. Radio sa ang amon nga anibersaryo karon nga adlaw, August 17. Roy Rafael Ordenel, good morning sa inyo. Kagainday Dorel. Sino nang ginakigan ni Dennis niya? Rhea May De Suyo, happy anniversary again to Richie and Rosel Imbarquez. Dudungan kita gali. Kalin sa Imbarquez family sa Takuling. Jerry Rombines, morning action boy, kag Ma'am Doors, watching from Barangay Balabag, La Carlota City. Carmen Estrella Bravo, mga aga. OPM ni Ray Valera, mga Ray Valera. Ikaw ginaya ba sa mga OPM ni Ray Ray Valera na Valera? iya, bisan piungan ko lang na iya. Iwog. Sana all. Miles Velasco, Miles Verano, gali, no? Miles Verano, thank you, congratulations ko, no? Sa kay Jocelyn Arecivita Olak, gani ko, no? Rosalie Banagwa Minaves, shout out lang sa kay Rose Antoinette Hebora, kag kay Emma Banagwa. Masunod mo Action Doors. Josie Barrientos, good morning, man. Ray Jan Tan Villalon, happy 51st anniversary Action Radio Bacolod. Mayumi Goda, sige. Sige na, Jose. Kaya Jose Gerson Lapineg Junio. Good morning, Action Boy and Action Dorel from Stonehaven, dara sa may Granada. Happy birthday, Action Rex. Ay, hindi si Action Rex sa may birthday. Anniversary sa mga sa Action Radio Bacolod. Kay Larry Orca Hada, good morning.
Sheila. Kaya Sheila Hisitan, good morning man. Anong land of Thai man? Thailand. Sige ha, Yung Thailand, kita land of Dennis. Mary Grace. Kuha ng lugar o duta sang mga paa, Thai. Aha. Okay lang na siya, action boy Nakapamahaw kagina, di ba? Doon nakakaon ka man tinapay. Halin kay nang Nel ni realista dra sa may dalom. Pandesal. Kay nang perot. Good morning. Aga pa siya blush siya pero may good morning sa ako niya. Early pag magnaog na sa patrol, gama siya rin. Miss Dorel. Ito ka namin ilang balahaw at least. Saya na nagkakuha sa akon nga baral da blood. Bongga. Super alert siya tayo sa abot. Bongga. Kaya, an action boy, mga taga-provincial hospital, taga-regional hospital, bla. Nagkakapi sa iya. Kabongga lang gini siya ng bisan si action Eden, kada mag-park. Gina, yung mana, alert, gina siya dayon niya. Doon ginagakurug-kurug, gina siya makakita. Thank you, kita nga. Kaya, Mary Grace Laurel Santero, good morning. Dala sa may palayog, hinigaran. Kay Sherilyn Oro Javier, good morning man, watching live. Pa-shout out Oro and Javier family. Yes, shout out sa Oro and Javier family. Kay Honorato Paglumutan, good morning man. Thank you so much. Sige, karon naman ako. Karon naman. Thank you. Later Standby na sa aton nga mga balita national. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Action Radio Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:29. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginkompormar ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga liwat siya nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Anyo, naka-eksperyensya siya sang flu-like symptoms, kaangay sang body pains, kag sore throat sa Agosto 13. Rason nga gilayon siya nag-isolate kag nagpa-swab test. Sabado sang gabi Agosto 15 sa namaton sa niya resulta, kag liwat ini nagpositibo sa virus. Sa karon padayon siya nga ginamonitor sa iya mga doktor. Ginpakabay naman ni Anyo ang naka-close contact sa iya nga gilayon mag-self-quarantine. Voluntaryo nag-file sa official leave ang anom ka Regional Vice President sang PhilHealth bagod sa nagapadayong investigasyon angot sa anomalya nga nagapalibot sa ahensya. Sa ila sulat na petsahan Agosto 15, ginpahibalo sang anom ka Regional Vice President si PhilHealth Executive Vice President Arnel De Jesus agot sa ila desisyon nga mag-leave epektibo Agosto 17, magluwas sa duha nga naka-floating status na halin pa sa bulan sa Setyembre nagdigan nga tuig. Ang desisyon sa anom ka PhilHealth officials kasunod sang panawagan sa Department of Justice kag bilang suporta sa nagapadayon nga congressional inquiries. Ginapahimos ang pulisa ni Senator Ralph Recto ang cabinet officials ng mga miyembro sang PhilHealth Board sa tuyo nga mapayo ang interim reimbursement mechanism sa ukol IRM sang ahensya matapos nga mayara sang isyu sa implementasyon. Suno kay Recto, ang mga Big Brothers sa board nga nakahangop sa pagpalakat sang ahensya ang dapat maghimos ang pulisa angot sa IRM. Duha pa ni Recto, dapat may maayo nga pulisa kung paano masiguro nga wala sang buhin ang pondo kag kung ano nga formula ang gamiton sa paghatag sang ayuda. Ang IRM ang isa ini ka sistema nga ang PhilHealth nagabayad sa mga ospital kag healthcare facilities ang advance para sa insurance claims kag para masiguro nga makapadayon sa pag-operate sa panahon sang krisis. Liwat nga ginpanawagan sa gobyerno ni Senator Joel Villanueva ang pagpatuman sa regular kag random nga COVID-19 testing sa mga workplaces sa rason nga empleyado ang mga nagapanguna nga biktima sa COVID-19 infection. Sunod sa senador, dapat kalakip sa pagpanugot nga makabukas
sang negosyo ang pagpatigayon sa COVID-19 testing sa opisina kag workplaces sa madasig nga may baluan kung sino ang may sakit kag madasig nga ma-isolate. Dugang pa ni Villanueva, hindi dapat paggulaton ang mga magalapta pa nga masakit sa mga workplace antes maghimo sang tikang. Nagwa ang liwat nga parawagan ni Villanueva matapos ginanunsyo sa Department of Health nga mayoriya sa mga COVID-19 cases ang kalakip sa working age groups. Nag-umpisa na sang training ang Philippine National Police sa mga personnel para sa contact tracing sa COVID-19 cases. Sunod kay PNP spokesperson Brigadier General Bernard Banac, may 90 ka personnel sa Criminal Investigation and Detection Group sa nagkalain-lain nga riyon ang nakigbahin sa programa. Ang contact tracing ginpangunahan sang local government units ka mga local health officials. Doon pa ni Banac, may ginhimo nga initial tracing kag ini ang ginpangunahan ni contact tracing czar Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Pahayag pa ni Banac, yara lamang ang presensya sa pulis sa contact tracing efforts kung hiniyon sang LGU ang ilang nga bulig. Nakahanda ang Senado nga sakaan ng alokasyon nga ila ginrekomendar para sa ginaduso nga Bayanihan to Recover as One Act sang tubtob 162 bilyones pesos pareho sa proposal sa Kamara. Sulod kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, isa sa mga miyembro sa Senate Contingent sa Bicameral Conference Committee nga naga-finalize ang Bayanihan 2 sa idalom sang ila bersyon ginaduso sang Senado nga tagan sang 140 bilyones pesos nga alokasyon. Ang Bayanihan 2 mas manubo ikumparar sa 162 bilyones pesos sa Kamara. Apang ginpahayag ni Drilon nga nagsugtanay na magtimbang nga bahin nga himoon 162 bilyones pesos ang total budget sang Bayanihan 2. Karon las 10 sang aga magasapol ang Bicameral Conference Committee. Madumduman nga sa ikalimang State of the Nation Address o konsona sa ito nakaligad nga bulan ginhingyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso nga ipasar ang Bayanihan 2. Ginmando naman ni Philippine National Police Chief Police General Archie Gamboa sa PNP Anti-Cybercrime Group ang pagpapasok sa kampanya o kung pagpapaskog sa kampanya batok sa cyberbullying. Base sa consolidated report, nakaimbestigar na ang PNP ACG sang 19 ka cyberbullying cases umpisa Enero 1 tungtong Hunyo 30. Ginpahayag ni PNP ACG nga ginapaabot magataas ang cyberbullying complaints bangod mas naibaluan na sa mga biktima kung paano mag-report pagi sa social media, phone numbers kag emails. Ginhinyo naman ni Gamboa ang ginikanan nga i-report ang mga insidente sang cyberbullying. Naghimo na sa ang PNP ACG kag Regional Anti-Cybercrime Units sang Facebook pages agud magbaton sa mga report sang kaso sang cybercrimes, kaangay sang cyberbullying, fake news, proliferation, online scams, online photo kag video voyeurism, kag iban pa. Magapabilin nga suspendido ang satellite registration activities sang COMELEC sa piyak sang gintalana nga pagbukas sa voter registration sa Setyembre 1 sa Resolution number 10674 na pitsahan Agosto 12 ginpahayag sang COMELEC nga magapabilin nga suspendido ang satellite registration sa mga botante until further notice. Apang ginpahayag sang COMELEC nga ang syudad kag banwa nga wala sang record nga suspected, probable kag confirmed COVID-19 cases sa sulod sang 14 ka adlaw mahimo makapatigayon sang satellite registration apang mayara sang dugang pa nga mga kondisyon kag pagdetermine sang city municipal health officer kag office of the election officers. Sa atong Sabado gidanunsyo sang COMELEC nga magabalik ang voter registration masunod nga bulan magluwas sa lugar nga nakapaidalom sa enhanced community quarantine kag modified ECQ. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina bawod Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. ACS. Okay, sige. Good morning nga sa kay Helen Sandigan Nervous. Good morning, Gid. Sa imo dira, parinte ko niya. Kay Maninay Bingbing La Chica, good morning. Kay Maninay Elsie Holingan, mayang aga. Sa kay Momo Moises, thanks ko no sa greetings. Sige. Joseph Pacifico. Gamonitor kami dito sa Mayor's Office sa San Enrique. Salamat. Mayumi Goda. Eden Kasuyon. Watching from Pinaginpinan, Kabangalan. Miss you, Miss Dorel. Pwede man ko da kasulisit ban paper. Dorel pa. Wilson Tedor. Good day sa imo. Myla Dikito. Good morning, man. Ruby Rosme. Howdy again, guys. Wish you guys are close so I can treat you some Caribou Tasty Cafes of Minnesota State. Aww. Anyways, pag-greet na sa sister ko to Mrs. Alvarez of Tangub, kasi pa kaisa sa Silay, sa Goles family. Have a great week ahead. Kung makapa Minnesota, Action Boy, doon may kaduan kita. Mga pita to sa Caribou Tasty Cafe. Ibang level. No, bongga. Sige mga pita to, mag-play man. Doon nga, nanto sa Pandesal. Yung Pandesal man to? Ang tamang ko to, tabi si Vanessa. Maricel Macalipsay, good morning. Mark Joshua Obidosa. Pastor Mark, good morning. Ginat-greet man ko ni Christine Villalobos, ang mga teachers ang Barangay Pandanon DSB, kagay may Florenda Badjana. Gawa Watchman Live subong, no? Thank you. Beautiful, hambal ni Momo Moises. Perfect. Good. Daisy Tupas, good morning. Sakay Delphine Lamayo. Family Lamayo sa Araw Vista Alegre, good morning. O sa mga taga-Maauda, good morning man ha. Delphine, Holigin man eh. Ha? Di mo nakita ang Delphine Lamayo? Harang sa Family Lamayo. Oo. Si Delphine na nag-greet. Ginag-greet niya si Holigin. Hindi man guro pwede Juligin. No? Holigin Lamayo, good morning. Nga nakita ko na ulit si Pretty Dorel Basi ilang Japon ang inulan di Quezon City. Dahil sa Quezon. Kay may Action Boy, may Action Boy may posible mangin bagyo ang isa ka LPA subong. Correct. Kag kung mangin bagyo sa Action Boy, pangalanan siya nga Helen West. Helen lang. lang. Riza Lee, good morning man. Wala pa na desisyonan sa pag-asa nga butangan apelyido ang mga bagyo. Wala pa. So far. Good morning, Axador. Guwapa, Galisimo. Ay, wala sa kabalo. Pa-shout out naman kay Idol and Defensor. Kaya ginapatamyaw ko daan tiya, pati mga pakaisa kay mga nablos ko sa Barangay Abuanan, Bago City. Taga Bohol ni actually si Real Gomez okay. Makakanto ko sa Bohol, pangitaon mo siya, Axador lang. Grabe. Sige. Pangitaon to siya. Mamela Simet Malaka Gamala, good morning. Kag happy birthday kay Joe Alonso, sang East Homes 1. Happy birthday, Joe. Jofe Colinco. Yes. Si SBGH. Mga taga SBGH. Good morning, Dra. Kay Rigoy, mga SBGH. South Bacolod General Hospital. Okay. Okay ka, pamatik na mga taga SBGH sa aton. Mga security guards, Dra. Rigoy, Rigoy Villarosa. Sige. Kay Lloyd, Bituon, Action Boy, good morning man. Kay Samuel Kayot, good morning. Kay Bebot Rojo Jr. Good morning, Mandra. Sa may hinubaan, Action Boy, nagapamati siya. Kay Genaro Vidal, good day, Action Boy. And Dorel, watching from Tokyo. Hi lang ko no kay Carol, Joanna, Gani, Ian from Saudi, and Brian and France sa New York. God bless and keep safe, more power. Lito Dayap, Feve Alvarez, good morning. Marjorie Villaflor Tipsay, good morning, man. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita. International, balita, negosyo, kag iban pa, kag balita espesyal nga gawon ta ni Action Door. Sige, standby!
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa aton nga balita international, nakahanda si Russian President Vladimir Putin nga buligan si Belarusian leader Alexander Lukashenko. Ini kasunod sa nagluntad nga lapnagon nga hublag protesta sa Belarus matapos nga magdaog sa eleksyon si Lukashenko. Suro kay Putin, anuman nga oras nakahanda ini nga magpadala sa iya militar agud buligan nga ma-dispose ang mga protesters. Umpisa pa nakaligad nga adlaw, isa na ang napatay, samtang madamong iba ang napreso bungod sa tabo nga hublag protesta. Ginkakig sa mga protesters ang ginasiling nagkakatabo nga dinayaay sa pagpatigan ng eleksyon sa diin nagdaog sa gihapon si Lukashenko nga namuno sa pungsod umpisa pa sa tuig 1994. Sa aton nga foreign currency, ako sa aton sini nga balita sa patag sa pagnegosyo, ginapaabot na nga ang Bangko Sentral ng Pilipinas temporaryo nga magauntat sa ila sini nga monetary easing kag ipabilin ang policy rate sa 2.25%. Kung ang ila sini nga policy making body magasapol sa Huwebes nga adlaw Agosto 20 sa piyak nga ang COVID-19 nga o kon ang resesyon nga tugay ni sang COVID-19 nagpuwersa sa mas manubo nga interest rates antes ang pagtakop sa tuig agud makapatagayon sang ginatawag nga economic recovery. Suno sa BSP o kung Morgan Stanley Research, ang BSP ang nagpaganagan sa ila 175 nga basis points sa sininga tuig. Paabot nila nga ang Bangko Sentral ng Pilipinas magapabilin nga mabakod sa palabuton nga monetary board meeting sa sininga semana kag wala na sang pagbuhin pa sa ilang base case sa palaabuton. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 66 centimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 52 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 28 centimos. Kag sa ito naman yung balita, entertainment action boy. Familiar ka man kay Moira de la Torre, action boy, no? Moira ho. Yes. Ang pinaka namin datingo, nga doon ka soft, nga doon ka namin idya sa aton nga mga ears. Kaya man action boy, nag-ano siya subong, ibaligya niya ang iya bala first gid nga electric guitar. Yung ginatag sa iya subong nga Bana yan ang subong sa una nubyo ya. Napakasal sila, so Bana yan na. Bana yan na. Yes. Ay, Bana nang si Moira. Si Jason. Kuha na siya, ano na sa kanya, nag-entrance sa PG. Sa una, mag-intrahan na siya nalipat X Factor or The Voice. The Voice pa naman ako, ginintrahan niya. Tapos ang iyan nga coach si Apple the App. Okay. So, ang action boy, ibaligyan ang subong kay para ang mga tipo niya pondo, igahatag action boy sa Silungan ng Pag-asa. Isa ka non-profit organization na action boy na nagabulig sa mga bata balang nga nagakinahanglan sang bulong sa ilang mga puloy-an action boy. So, kanami man ka Moira, no? So, magluwas ang iyang electric guitar, mayroon pagid na bag nga may unod nga mga mga art. Ipa-auction. Ado ka mo na action boy. Kumbaga do ka bead na guro ang So kami patani nga bantayan ikaw basta gusto mo mag-bead. Bantayan ta gani. Bantayan mo. Bantay lang ya no. Bantay lang ya. Alright. Sige, balita sa sports. Nakuha sa Portland Trail Blazers ang katapusan nga pwesto padulong sa NBA playoffs pagkatapos nila nga ginpierde ang Memphis Grizzlies sa score 126-122. Nagtingog sa puwersa ang santay Damian Lillard nga may 31 puntos, ginsundan ni CJ McCollum nga may 29 puntos sa rin 14 dire ang ginhimo niya sa fourth quarter. Bangon sa sining pagdaog, makainkwentro sa Portland ang top seeded nga Los Angeles Lakers sa din magasugod ang ila pag-inkwentro sa Miyerkules adlaw dire sa Manila. Upod man sa Blazers santay Joseph Norsik nga may 22 puntos, 21 ka rebound performance, bisan pa nga nagpangalisod karon bago sa pagkapatay sa Lola nga may COVID-19, kag si Carmelo Anthony nga nagdugang man sang 21 puntos. Balita espesyal! Alright!
Energy! Action boy! Kaya sa atin yung mga ka-action, of Tingog-tingog course. ang imo energy ba? Yes, pang 1 week, gid action boy. Grabe. Pang 1 week nga energy niya ako. Grabe kita Kamusta ang imong bakasyon do? Okay lang man. At least naka-recharge, no? Yes. Recharge, Doon na buwinan ang ako yung mga stress sa ulo, action boy. Doon nagmag-an akong ulo. Nagbugat akong law. Nanginaon lang gano'n. At least naka-recharge. Recharge Yes. pauyon. Recharge Hilang pauyon. Joke. Listro na yan. Gani. Na-award. Kita di ka na action boy. So, syempre, ang akong energy pagin, magluwas nga pang 1 week ni energy. Anniversary pagin sang ARB action boy. Sa Action Radio Bacolod Subong Adlaw. So, ika 51st anniversary action Sang boy. Action Radio Bacolod. Happy anniversary Action Yes. Radio Bacolod. Karon nga adlaw. Kay migo ko Dennis Perma gali good morning. Kay kagawad Perma na. May gagana. Gapamirma na siya. Do sa una pa na yaga pamirma na si Dennis. Dasing mo pirma na. Correct. Very good. Very Ay, good. sambal ni Vanessa ko na instead ng pandesal, blueberry scone bar. Ano siya? Kasi matapos King Kong action boy. King Kong at tinapay, nagling blueberry. In English lang. The Charot. blueberry scone bar. I-picture rin Makain ang ka blueberry. da. Ha? Makain ka da. Gani, no? Abongga lang gidya lain magidya. Kundi sa Philippines, pandesal lang tayo. Ubi, cheese, pandesal, palang tadi nga level, action boy. Di ba? O si Dennis, rin nagleo. Ano ka, no? Ano sa tuwin ay naaalala ka. Sige, ako lang taga... Sige na nga, Ako lang basta Valeraya, bisang piyong. Sa piyong, sige, piyong yun. Piyong ka daan. Laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Yeah! Doon si Ray Duran kaya. Wala din. Ngita mo tablas ang lubog. Naligay mo tangan kami. Hindi mikbalo. Kabalo ko to actually. My girl? Oo, sang My Girl. kabalo ka. Anyway. Dita na sa aton yung balita special. Correct. Action boy. Sige, be. Hingagawon ta aton balita special. Hindi ba lang paano to ma-preserve ang aton mga groceries, action boy. Kaya especially sini nga panahon do hindi tagid afford nga mag-usik sa mga pagkaon, no? Syempre. Pero teka, poraot. Action boy, na Agosto. Tiempo muerto. So, yes, action boy. Tiempo tigkiliwi. Kada po yung term kada bulan sa August, no? Tiempo muerto, tiempo tigkiliwi, ano pa? May aragan niya, balsa. Kung nga hindi na pag-idulao na limbi sa July, marita, tabi September. Ay, hindi na. Grabe, sa kabulan, gen. Aragan na yung August siya. Let's just be... stay positive lang. Sa life, hindi sa virus. May optimistic lang kita. Yes, correct. So, una, action boy, Ario, ang prutas. Di ba, gabakal gid man tayo fruits. Tayo sunod sa mga expert, action boy, nga dapat gali i-separate Mga expert na. Mga expert gid niya. I-separate ang luto sa hilaw pa. Totally na, ba yung favorite ang puti sa dikolor? Yes, correct. Amo na siya, action boy. Kay kung ano gali action boy, kay kung kung luto na, tapos ang isa hilaw pa, gakadunot na siya kung action boy, gaka-apektuhan na siya kung action boy. So, dapat i-separate mo siya, ibutang sa chiller. Ang mga hilaw pa kuno ya, ibutang mo naman sa room temperature lang, action boy. Hindi init, hindi man bugnaw, nakatsaktuhan lang, action boy. Kaya para nami ang iyang pagluto. Tapos, ang atong tamis nga nabutang sa chiller, ma-maintain ko ng iyang sweetness. Kaganyan pagka-juicy. Yes, na siya. In the next action boy, ang green leafy veggies naman. Kinahanglan mo ni siya nga hindi kini siya nga tapos mo bakal kung ara sa plastic butang mo na din sa ref abi mo ma-preserve mo na hindi gila action boy. Need mo pa siya gali nga iputos sa foil. Okay. Putson pa siya sa foil or sa ano ni gani sa puyo bala. Na mo nang iba. Puyo nga papel? Oo. May puyo nga plastikaw. Guro, puyo mo na yapon. Puyo mo na gitawag. Abi ko fuyu. Charot lang. Sige, action boy. So, na siya, ipotos mo siya. Kaya kung wala ka, action boy, gin-recommend man nila ang pag-reuse ang sa mga sachets ng coffee. Di ba, meron na dako nga potos dara. Pwede mo na siya okay. Ang pulutsan sa sachet.
Ang fruit sans sa sachet nga coffee. Oo, na. Kita mo na mga vlog ko, kung gabakal ka sang tag pila ka grams, 500 grams, na pwede mo na siya magamit. Dala sa potso ng veggies. And then next section boy, ang tinapay kag mga pastries. Okay. So instead yung butang mo siya sa imong cabinet, sa imong lamisa, mas longer collection boy ang iya nga kung sa ano pa, ang iya nga expiration. Expiration action boy. Kung ibutang mo siya sa chiller. Di oven mo lang. May araw ko na batian niya ito. Hindi ko namin butang ang tinapay sa ref. Sa ref? Hindi mo ginamit kagatig among so mo i-oven mo lang siya. Amo na ako ang ginay mo action boy kay kun sagwa lang tuod mas dasig siya gapanos. Diba? Correct. Okay. And then last action boy ining karne bala action boy. Hindi na siya dapat yung after mo bakal kun di na naputos din karne mo may ibang ginabutang na din sa freezer no. Freezer. Hindi kila action boy dapat kila isailong pa sa Tupperware. Kaya kung naka-plastic lang siya action boy, syempre dali magisi kung matalugan hindi mo siya pagirikta. Hindi mo siya pagirikta butang sa freezer. Kaya kung naka-plastic lang siya, dasig siya bala magisi or kung maano dra ang iya nga plastic, dasig maglaway ang lasa sang karne. Kaya dapat hindi siya gali magsobra isa ka simana ang karne action boy. Kaya para hindi ma-contaminate. Tayo ba niya meron no tag-tatlo na kabulan sa ilang nga freezer ang ilang nga baka, ilang pork, hindi na siya recommended, action boy. Okay. Kaya para likaw kita sa contamination. Very good. Very good. Sige. Mula na siya? Yes. Tuwagan mo? Okay. Mayara man ko na balaan nga. Mayara man frutas. Ibutang mo lang yan sa grapon. Dugay-dugay. Huwag sa kakano niya. Grapon? Oo. Sa grapon, oo. Tuwag ka? Oo, mayara frutas nga muna. Kaya kakabalo na yan. Doon nakita. Ang ano? Ang juicy fruit. Talaga. Pero nakapaminsan mo ko ba siguro ang baligya ka mga orange na bala sa kita mo lang sa iya. Talaga sa juicy fruit. Juicy fruit man. Hindi na. Juicy pa. Bagul bam na yan. Bagul bam. Doon na minsan mo, butang sa grapon? Correct. Umamba pa ko tanong, gingamus na guro yung ano yan. Putas. Ang iba, blas mo ginakuha na. Namin na kita ko, ang ginabutang na ginapanang na, ginapreserve na nila, ginabutang sa grapon. Ginanogan nila, Sa una sa amon, ang iba sa amon, ang iba ba'y magbunga yan, lis mabaw sa dalong na yan. Yes, correct. Grabe. Ma-enjoy ka gin-action boy, mamuksi ya. Labi na akong tamis nga iba. Iba na yan. Iba na yan. Good morning kay bro ko Mike Carbiliedo, kay Toto France, dara sila Carlota, good morning, no? Kay Katrina Candazo. Action boy, by the way, gilis sa mga nagdalaog blas ang face mask, tubla namon, ni Action Eden bala. May nagdaog din man? Yes, of course. May glantaw man gid may nag-unong gid man sa amon. Ari na diha, pwede na nila ma-claim action boy. Kaya nagdaog to blas ang 500 worth nga SM nga GC gift certificate. Si Neil Centeneo kao niya di karon. See you. Sa mga nagdaog ha. I-claim nyo na di karin din yung face mask. Piparar ka kanubas kay Whitney Houston. Piparar sa imo. Whitney Houston. Doon ka, doon ka taas-taas, ginaw. Kasi dra naging maula ang imo kapte. I will always love you. Kakana na. And I will mas hindi na mo kapiya, maalwak lang. Yes, correct. Or kung nabugnaw ng kapiya, mainit. Mainit siya. Ang muna kabugnaw ko, tiyo, kaya init. Sige. Sige. So, yun yung ibabadiya na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Karong adlaw Lunes, Agosto 17, 51st anniversary sa Action Radio Bacolod. Yes. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang News Team. Action Dorel Cabar. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon